Masobra 200 ka mga pasahero stranded sa mga pier bangod sa bagyo. Mga manog pangisda ginapanugyanan nga hindi na magpalawod. Yaring balita ang aton gintutukan. Mahawan ang pier sa Banago sa buong adlaw matapos gindeklarar sang Philippine Coast Guard nga kanselado ang biyahe humalin kahapon sang hapon. Sa report sa Philippine Coast Guard Negros, 262 ka mga pasahero ang stranded sa 14 ka mga puerto sa probinsya. Ara sa 208 ang mga rolling cargoes kag 15 ka mga roro kag fast craft ang kanselado man ang trips. Okay, every time 24/7 ang PCG nakabantay sa dagat. Kag ang DRT team naton always nga ready, sir. Ginapandaman man sang PCG ang manog isda nga hindi magrisgo palawod. Hindi kid pasimpalad nga venture sa malayo o malapit man kay ang aton subong panahon hindi maayo. Ginpasalig naman sa Philippine Ports Authority nga padayon ang operasyon sa Bacolod, Banago kag Bredco Ports para magserbisyo sa mga pasahero. Anytime ready ang facilities namon para sa mga stranded passengers. Bukas na sa ila. Handa naman ang mga rescue team sa mga malapit nga mga kabaranggayan sa puerto. Ang service ng barangay nga BDRMC ang dagit nga palapit para magbulig siya. Ay, ang inyari gina di permi mga sintro mo.